Nagpagwa ang korte sa Manila sang precautionary hold departure order bato kay Senador Jinggoy Estrada kag sa iban pang akusado sang plunder bangod sa ginaligar nga involvement sa flood control corruption. Sakop man sining nga order sang Manila Regional Trial Court Branch 52 amo sa former Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan. Iharap man ang pangalan na former DPWH Undersecretaries Maria Catalina Cabral kag Roberto Bernardo, former DPWH Regional Director Gerardo Polenza kag former District Engineer Henry Alcantara. Sunod sa korte, posibleng magwa ang mga respondent sa Pilipinas agon malikawan ang pag-aresto sa ila kag pag-atubang sa kaso. Paagi sini nga order may otoridad ang Bureau of Immigration and Deportation nga punggan ang nasamit nga mga individual nga magwa sa Pilipinas. Apang ginklaro man ni Justice Spokesperson Polo Martinez nga wala ininig kahulugan nga naresolba na o kon may desisyon na sa pending nga kaso nga plunder sa Department of Justice. Precautionary ang termino suno kay Martinez nga botsilingon antes pa man formal nga mapasaka ang kaso sa korte. May gin-issue na nga order ang judge bilang antisipasyon pananglitan malagyo ang respondents. Matandaan nga si former DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez ang nagpangalan kay Estrada nga ginaaligar involved sa flood control scandal. Nalakip naman si Bonoan sa rekomendasyon sang ICI sa Ombudsman para sa dugang nga investigasyon samtang sanay Alcantara, Bernardo kag Polenza ang ginakabig ng state witnesses sa flood control corruption.